Sa number 2, isa ka manugprutas nga Chinese national nga ginaligar, may kaangtanan sa POGO operation sa Pilipinas, gin-aresto sa Bacolod City. Ginakop sa mga operatiba sa Bureau of Immigration ang isa ka Chinese national na ginasuspetsuhan may kaangtanan sa anay operation sa Philippine Offshore Gaming Operator kung POGO. Sa report sa BI Intelligence Division, ginakop si Ye Yingwen, 34 anyos, isa ka fruit vendor sa operation sa BI upod ang Negros Occidental Police Provincial Office kag Station 1 sa Yulo Street, Barangay 16 sa Bacolod City. Ang pag-aresto sa kay She ang paagi sa mission order kag ginpagwa ni BI Commissioner Joel Anthony Viado matapos sila magkabaton sa impormasyon halin sa intelligence sources sa gobyerno angot sa suspect. Napasklawan nga magpakita sa kung anuman nga identification ng foreign national kag natukiban sa BI nga wala ma-extend sang subject ang yasini nga visa diri sa Pilipinas rason nga makabig siya nga overstaying alien. Ginako ni siya nga nakaagi sa obra sa Manila bilang manugbaligya sang prutas kag pagkaon. Sunod kay Viado, ang operation sang BI ang hindi lang natuon sa Metro Manila kag kay iya ginaabi-abi ang bulig sang komunidad sa paglocate sa mga illegal alien bisan diin man nga bahin sang pungsod sila nagapanago. Si ang nagapabilin sa holding facility sang BI sa Bikutan samtang nagahulat pa sang iya nga deportation.